lock. Di ba kata-kata? Pinala sa mga babo. Kamot sang kape. Isa pa lang ang nag-view. Ikaw na guro, ma'am. Ikaduwa ako. Karon lang kung may tatlo na. Guro, ma'am. Ikaduwa ako. Karon lang kung may tatlo na. Hello, good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang Hotdog sang IPPO. Ang kape kag balita. Wow, sa ngalan sang amon nga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyo mga maambo nga Ilonggo Cops Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr. Taga ko naman si Police Lieutenant Maria Feomiten. Ari kita sa adlaw nga Miyerkules, Agosto 18, 2021. Sa liwat, amon pagadalon sa inyo ang mga programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops. Welcome sa aton nga mga 43 ka mga police stations kaga duha ka mobile force companies kag sa aton nga mga maukod nga mga tumalanaw halin sa iban nga pungsod kag sa diri nga parte sa Pilipinas kag of course ang aton mga top fans so kadamo ang top fans sa kape kag balita kag of course sa Iloilo Police Provincial Office Facebook page. So antabayanan nyo lang, may ara kita madamo nga mga balita nga ipagadalon sa inyo kay as of August 17 kahapon nasa 29 28 na ka wanted person ang ato nadakpan kag may ara naman kita nga illegal gambling kag ang violation sang RA 10591 amon ina pagadalon sa inyo sa aton nga illegal gambling may duwa na kag may 12 nga nadakpan sino ina sila kag ano ina nga mga illegal nga pasugal ang ilang aging komitat. Yes, kagdamo naman sa nagaresponde sa aton nga kampanya sa Oplantical o Kontukang kontra armas lutang ang nagahupot sining mga armas lutang nga wala sa nagakaigo nga papilis sa lisensya nagasabat na sa aton panawagan nga kung pwede i-surrender o kung deposit ang mga ini. Ha? So, good morning dira kay Ma'am Athena Chelsea Clark Luma. Good morning, please don't forget to share our live. Siyempre sa aton dira nga production staff kay May Jane. Siyempre sa iyang pinalangga nga bana kay Sir Chris Tutanes sang Kagbang Uton kag kay Tatay Joe. Kag siyempre ang mga Cholos boys. Yes, Good morning. Kay sa aton nga mga provincial staff dere, especially nga aton duha ka mapisan nga mga deputies no sa aton nga DPDO, sa Police Lieutenant Colonel Nerita Lobredo kaga Police Lieutenant Colonel Romar Perihil kag ang tanan nga mga provincial staff nga why lang sila nag-comment but they're always viewing and very excited gid nga mabatian naman ang kape kag balita sa Subo nga aga. Kag syempre it's Tuesday subong kung makit-an nyo lang tani ang background namon makit-an nyo ang amon nga mga kaupdanan ginatawag namon ang Tuesday kag Thursday nga do day. Ano ina sila? Ang daily nga activity instead of physical activity, we practice this nga maging do day but silang paninlo na. Yes. Except sa daily nga pagpaninlo ang general cleaning na ginatawag naton. Kag ini siya to sustain our status nga being certified kita sa safety sale against COVID-19 kag hindi lang sa COVID-19. Subong nga nagaulan-ulan, isa man sa ato gitutukan ini pag-search and destroy sa mga areas kung sabihin posible pugadan sang mga lamok, kiti-kiti. Kaya ang dinggi nagasaka naman kaga base sa datos sa Department of Health nagasaka ang numero sa mga fatalities na naman sa COVID-19. Sang dengue. Yes, so good morning man kay Ma'am Teresa Cordero. Good morning. Kay Sir Romel Dila. Good morning man. Happy gini si Sir Permi Dila paglantaw sa atong kapikag balita. Kay Ma'am Christine Joy Branya Kunda. Good morning, good morning. Si Ma'am Kunda watching na siya, OFW watching from Kuwait. Wow. Mama, halong-halong kakita mama. Ay, syempre si Hook Cage.
Good morning, Mama Sir. Team Bagani of Uton. Wow, aray po matiin yung Team Bagani of, ang Team Bagani is Pututan, no? Pututan, sorry. Yes, of course, ato na nga regular nga mga fans, si Mama Rina Navales de Patuan, si Tessa Shelo Tupas, Dizon sa Cainta Rizal, of course, si Palag Nagpi. I think pinagpala ni siya to ano. Palag Nagpi sa Ahoy, si Vilma Banyes, Basa Banyes dira sa Banate, kag of course si Curly Nicole Timson nga nagatanaw sa aton. Sa OFW naman naton gali nga nagatanaw ko nga kahilain gang aton nga time zone eh. So nagatanaw dira si Milagros Pumarin sa Singapore, Jeronimo Lapian dira sa New York, kag Nova sumagay sa ibutante dira sa Saudi Arabia. Siyempre kay Michelle Almohin, ano bang apelyido ni Almohin? Watching from Chile naman saya. And of course, gusto din namin pasalamatan yung aming Brigadier General Sir Haris Fama sa pagsuporta po dito din sa ating programa, sa pag-share sa kanila, sa ating Facebook page ng yung FB page. Kag of course aton nga mga maukod mga abyan sa Camp Crami Dimple, kag dira sa Campo Delgado John Kenneth Dinosta nga permigi nagapamati kag hindi naga-absent sa aton nga mga programs dito ng campaign. So yari na ang mga headlines, ang mga dalagko nga mga accomplishments ang aton mga kapulisan sa nagigad nga adlaw. Yung pangunahan inas ang Kabatuan MPS nakadakop sang most wanted person kahapon. Alas 6 ang aga dito sa Barangay Kamarahan, President Rojas, Cotabato. Si Sir Cupina Inacson, 35 anyos ang edad, may asawa ini siya nga residente sa Barangay Lutak, Cabatuan, Iloilo. Congratulations diri sa pagpanguna siyempre sang ilang nga OIC nga si Police Captain Miles Geron. Nadakpan ining aton nga suspitsado nga si Cupina sa sala nga murder kag wala sang bail recommended nga ging recommendar para sa iya. Kag the same time ang Kabatuan kahapon alauna 20 sang hapon nadakpan man nila ang ilang top 9 most wanted persons sa ilang munisipalidad, of course in cooperation with our IPPO PSOG or PSOG Special Operations Group na ginapangunahan ni Police Lieutenant Colonel Jerverson Moyo, kag of course ang joint forces ni with WCPD sang Kabatuan nga ginapangunahan man ni Police Lieutenant Maria Rosario Miranda, kag ni PEMS Rina Di Patua nadakpan ining si Rogelio Alvale, 68 anyos, kasado kang residente sa barangay Toyan, Kabatuan, Iloilo, kag ini siya ang nagapatubang sa kaso nga rape. Wala man sang bail nga recommended para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Sa Barutak Viejo MPS naman nakadakop man sila sa isa ka wanted person sa persona ni Jerry Balacanta Jr. Magbanwa, 27 anyos ang edad, nga taga Barangay Santiago, Barutak Viejo, Iloilo. Ini siya nadakpan sa sala nga qualified theft, kag may-ari ini siya nga 40,000 nga bail recommended. Once again, congratulations sa personnel dira sang Barutak Viejo MPS. Yes, lapit lang dira ang Banati MPS, kag congratulations sa inyo kay Police Lieutenant Randy Lambungan sa pagpanguna sa pagkadakop ka sining wanted person nga si Gerard Palmes, 48 anyos, kag kasado ini siya nga presidente sa barangay Bariga, Banati, Iloilo. Ini siya nagapangtubang sa kaso nga pag-abuso sa kababaihan o related sa Republic Act 9262, kag 24,000 pesos ang nirekomendar nga bail para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Again, congratulations sa team ni Police Lieutenant Randy Lambungaw sang Banati MPS. Siyempre sa Sara MPS naman, isa pagid ka wanted person ang nadakpan nga si Ronald Dasas Ibaligaya, kasado ini siya, kag residente sa Barangay Crispo Sara, Iloilo. Ini siya sa sala nga homicide, kag may-ari ini siya nga 30,000 nga bail recommended. Once again, congratulations sa Sara MPS, siyempre sa pagpanguna ni Police Major Jose Nemias P. Pamplona. Wow, no? Sige lang, tutok lang sa aton nga mga tumalan sa subong, kag madamo pa kita sa mga accomplishments ang atong kapulisan nga pagdalon sa inyo. Isa ini ang accomplishments ng Pabia MPS sa pagpanguna ni Police Major Rolando Aranyo nga nakadakop sila kagahapon sang isa ka suspect nila or ang wanted sa sala nga homicide ining si Victor Napawit,
39 anyos, soltero, pagkagresidente sa barangay Ikatambor, Miagao, Iloilo, no? Ini siya actually na-discover lang while this particular suspect is serving another warrant ang iyang another kaso, hindi siya galit may ara pag warrant of arrest na ginahulog sa iya because ini siya ginhulog sang warrant of arrest ni Judge ano na wala na butang diri. Wala siya nabutang, pero ini siya ang homicide ni sa criminal case number 1866, no? Kaga ini siya ang order of arrest and recommitment ni Sergio Calizo Jr., ang chairman of the board and pardons and parole sa dito sa Quezon City, no? So congratulations kay Sir Aranyo pagka-discover na ini suspitsado sa homicide ara na subong man na hunong or na priso dira sa aton nga BJMP. Sa Uton MPS naman kahapon alas 10 ang aga, nadakpa naman sa barangay Kaduhaan, Cadiz City, joint operation ini siya sang aton Uton MPS kag sang CIDG Iloilo sa pagpanguna ni Police Major Jess Bailon, sang aton 62nd Dacoy RMFB 6, MARPSTA Iloilo and PHT Iloilo City. Ini nadakpan si Remigio Arabia Idikito alias Romeo Arabia, nagagamit ini sang other name eh. So 64 anyos ang edad. Kag hindi siya may sala nga attempted murder kag may-ari ni ka 120,000 nga bail recommended para sa iya. Once again, congratulations sa Uton MPS. Kag of course gina-congratulate man nato kag ginadayawgid naton ang partnership sa Tigbawan NPS kag sa mga pumulo dira tungod nini nagbunga sa pagkadakop sa mga sang apat ka mga persona nga naga kandak o nagahiwat sang illegal nga pasugal ining Pusoy Rambol nadakpan kahapon babae ding iban ma'am no. Ining si Candelaria Tahan 73 anyos, wow. Si Mary Jane Gambalan 48 anyos, si Percival Gabasa 43 anyos, si Arthur Gain 56 anyos, dira tanan sa barangay Parara, Tigbawan, Iloilo. Siguro ma'am, bakit nga ining 73 anyos, do medyo lingaw-lingaw niya lang, pero lola, ining paghiwat niyo sa illegal gambling ining puso, nga nagatipon ka mo sa isa ka lugar, ginabawal niya sa subong chimpo, no? Okay, di na consider na siya nga super spreader. Dikit-dikit ka muna da mo. Kaga tanan-tanan subong nagahalo-halo nga ini magtiliglipon para malikawan ang pagsaka sa COVID-19 kay ari na kita sa MECQ or Modified Enhanced Community Quarantine, pero kung hindi maghalong ang ating mga pumuluyo, may posible naman nga magsaka ang numero sa COVID-19 kag magabalik naman kita sa mas stricto nga classification ang ECQ. Ganit likawan gid naton ina. Sa bahay naman sa Barutak Viejo MPS, once again, congratulations kay sa joint element sang RHPU6 MCU, siyempre sa pagpanguna dira ni PSSG Christian de los Reyes under sa supervision ni Sir Police Colonel Renante Reyes. Nadakpan ini si Nelson Galon Jr. Icaro, 41 anyos ang edad, nga taga Barangay Santiago, Barotac Viejo, Iloilo. Sa sala ni siya nga qualified theft kag may 40,000 pesos nga bail recommended para sa iya. Once again, dira sa personnel sang Barotac Viejo MPS, congratulations siyempre sa pagpanguna sang ilang Chief of Police, si Police Major Ken Albert Lipsha. Wow. Kaga again, congratulations man sa Gimbal MPS naton sa pagpanguna ni Police Lieutenant Nelson Caro kay Kangina, di ba? Ang nadakpan nila sila to, Tigbawan to si Sir Castro, ang Madjo, ang Pusoy, ini naman sa Gimba naman sa pagpanguna ni Sir Nelson Caro, nadakpan naman nila ang walogid ka mga persona nga nagahiwat naman sa Madjo. Again, it's illegal gambling. Duwa ka table ang nadakpan nila. Gani nga gamay man ni ang mga patad or mga taya, pero again ang ato diri nga concern is not just illegal gambling, but again ang iya nga epekto sini sa ato nga kampanya against COVID-19, no? Nga nagatinguha ang ato nga local government unit nga hindi na bala magsaka na again because we hope nga mag-normalize na ang aton nga
palibot agud nga makabalik naman damo-damo na sa nagawangal ng mga negosyante ng mga non-essential goods, sa mga non-essential goods na gusto na nila magbalik man sa pagnegosyo para maka-recover man sa kadamuon nga inadlaw na wala sila naka-open. So again, congratulations sa Gimbal MPS nato. Yes, sa first district naman, syempre hindi magpaulihi ining San Joaquin MPS. Isa ka joint operation naman ang gimpatigayon kung sa diin kahapon alas 5:50 sang aga, alas 11:50 sang aga, nadakpan ining si Rudolph Vincent Sarsoa, Ibabagonyo, 30 anyos ang edad, nga taga Barangay Badas, San Joaquin, Iloilo. Hindi ni siya makonsider, wala ni siya nabilong sa list sa mga drug surrenderies. Ini siya sa salanga attempted rape, pag may ara nga 100,000 pesos, nga bail recommended para sa iya. Once again, congratulations dira sa San Joaquin MPS, kay Police Lieutenant Junicio Estacio Kaupod, ang CIDG Aklan, FSU, syempre, sa pagpanguna ni PSMS Aldrin Ligan, at sang aton Iloilo Maritime Police Station. Siyempre sa pagpanguna dira ni Police Major Wilmar Bolivar. Congratulations. Alas 9:22 na sang aga kag ginatamyaw naton dire ang aton nga mga maukod nga tagpalamati kay nag-upo sa aton nga programa Maria Teresa Cordero, Christine Joy Brania Kundag, Romel Dilag, Hope Cage, no kag ang aton nga 43 ka mga police station kadua ka mobile force company sa aton mga pikado nga naga-tune in gid kay nagatan-aw gagupod sa aton basi may ara ka muda nga mga balita nga wala namon na baton dire. Please drop your comments lang para mabalaan kag mabasahan sa aton mga tumalan. Siyempre ang aton mga production staff, si Juris Jade, si Ma'am Emily Apiladas. Good morning ate. At siyempre kay Sir Rains Florendo Salcedo. Good morning. Mga ni naton, mga kaupod ng mga force multiplier. Sa aton pagpadayon, sa Pututan MPS naman, isa man ka wanted person ang nadakpan kahapon, alas 10:30 sang agad, tigto sa barangay nga Pututan, Iloilo, ining si Joy Aliado e Marinas, 35 anyos ang edad, nga residente sa barangay Danao, Pututan, Iloilo, nadakpan ini kahapon sa sala nga murder. At syempre wala ni ka bail recommended nga rekomendar para sa iya temporaryo nga kahilwayan. So once again, dira sa Pututan personnel, congratulations syempre sa pagpanguna sang ilang Deputy Chief of Police, Lieutenant Jesse Lipanya, under sa supervision ni Police Major Seriaco Escalarga. Congratulations po. Yes, sa pang-VIPS naman, sa ikaduha nilang accomplishment kahapon, nakadakop naman sila sa isa ka wanted person na nagapatubang sang grave threats. Ining si Peter Libuna, 39 anyos, lalaki, kaga-residente sa barangay Hibawaan, Pavia, Iloilo. 100,000 pesos ang bail nga ginrekomenda sa korte para sa temporaryo nga kahilwayan ni Peter Libuna tungod sa sining kaso nga grave threats. Nga ang warrant of arrest gin issue ni Honorable Gloria Madero, ang presiding judge ang Regional Trial Court Branch 29 sang 6th Judicial Region, Iloilo City. Again, kay Police Major Rolando Aranyo, kag sa Pabia team, congratulations. So sa bahay naman sa Concepcion MPS, kahapon alas 9 sang aga, nadakpan tiko sa barangay Igbon, sa Island, barangay ni siya, sang Concepcion, Iloilo, ini si Efren Villar Ipandres, 33 anyos ang edad, single pa ini siya, kag pumuluyo, sa barangay Igbon, Concepcion, Iloilo. Nadakpan ini sa sala sa pagbayular sang RA 7610 or ini kinatawag naton nga sexual abuse ini siya in the relation sa RA 7610. May ara nga 200,000 pesos nga bail recommended para sa iya. Once again, dira sa personnel sang Concepcion MPS, syempre sa pagpanguna sang isa ka aktibo. Dira kag simple lang, gini si Police Major Rone Perante Brillo. Sir, congratulations. Classmate ko na si Sir sa UBC na. Grabe, dito kita ko yan, nag-eskwela at the same time nag-perform sa function as Chief of Police. No? Kag sa kaduha mga accomplishments ang Barotac Viejo Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Major Ken Albert Lipsia. Congratulations naman sa pagkadakop ninyo sa sining wanted person nga si Rigor Bailon, 27 anyos, soltero kang residente sa High School Road, Barangay Poblacion, Barotac Viejo. Ang warrant of arrest alin pa ni sa Marikina City, no, sa pagbayular sa Republic Act 9262 or ini may kaantanan siguro sa relasyon sa isa niya ka previous
or most probably girlfriend or nagiging ka-live-in partner, kag 32 mil pesos ang piyansa nga gina-require sang korte para sa iya temporaryo nga kayluwayan. Kung ako ni kay rigor by law, abi na lang to, base ini siya mga previous lover mo, base may mga commitment ka, may bata ka mo diri. I-istorya ha si ma'am kag i-settle nyo kung ano ang pwede nga obrahon para sa pagpadako sang bata nga gi-obra ninyo. Alas 9:25 na sang aga. Good morning dira. Kay Sir Cesar Mijares watching from Norway. Wow, sir, thank you so much for watching. And of course, kay Sir Albert Noy Lorenzo, good morning. Sa atong pagpadayon, congratulations dito sa Dumangas NPS kay nakadakop sila sang top 8 most wanted person. Kahapon sang hapon, saan ko ini siya nadapat? Kahapon sang hapon. Sa barangay na nga Pututan, Iloilo. Once again, congratulations dire kay Police Major Joven Arevalo. Siyempre, joint, ni siya, operations ang TSC RMFB 6 sa pagpanguna ni Police Major Michael Patosa. Ining aton nga suspitsado nga si Raymond Cabrera A. Federizo, may legal nga edad, nga taga-barangay 3571 Mapa Street, Mandorao, Iloilo. Ara na subong priso na dito sa atong PGNP sa District Jail, barangay na nga Iloilo. Kung sinungod ini nga suspitsado sa imo na ginambal ka ina, sir, nadakpa na ini siya sa una nga kaso na panaugan pagid sang isa ka warrant of arrest. Sa kaso nga violations of PD 1866 as amended sang RA 8294 as further amended by 10591. Ini siya tani, may bail recommended nga 120,000. Once again, dahil sa atong Dumangas NPS, congratulations po. And then of course, kaya sa ato nga Carles PNP sa pagpanguna ni Police Major Nestor Bacuya, congratulations din sa inyo pagkadakop sa sining isa ka wanted person nga si Edmond Banyares, 57 anyos, kasado kang isa ka trabahante nga residente sa barangay Mamhotsur, Balasan, Iloilo nga nagapangatubang man sa kaso nga sexual abuse in relation to Republic Act 7610 kag ini siya 200,000 pesos ang piyansa nga ginarekomenda sa korte. Again, congratulations kay Sir Bacuya kag sa tanan nga mga katapo dira sa Carles PNP. Sa Barutak Viejo NPS pagid pang-apat na ini ka wanted person ang nadakpa nila kahapon alauna by 5 dito sa barangay Pili Ahoy, Iloilo. Nadakpan ini joint operation ini once again sang RHPU 6 MCU sa pagpanguna ni PSSG Christian de los Reyes, siyempre under the direct supervision ni Police Colonel Reynanti R. Reyes. Nadakpan ini sa kaso nga qualified theft ining si Saldi Baybayan E. Rosaga, 40 anyos ang edad, nga residente sa barangay Pili Ahoy, Iloilo. Ini siya may 40,000 pesos na bail recommended. Wow! Kag sa San Dionisio MPS naman, ginakongratulate natin kamo sa inyong ma-agresibo nga kampanya sa ating pag-implementar sa Oplantical. Tungod may isa naman dira ka pumuluyo ka 40 anyos nga nag-surrender sang iyang isa ka homemade nga 12-gauge shotgun kahapon sang hapon dira sa Barangay Poblasyon San Dionisio, Iloilo. Congratulations gid sa aton nga San Dionisio PNP sa sining isa naman ka manahom nga resulta sa atong kampanya against sa sining mga loose firearms. Yeah, dito naman ikaduha Yes. ni sa Concepcion MPS nakadakop naman sila sa isa ka wanted person kahapon alas 12:30 sang hapon dito sa Barangay Poblasyon Concepcion, Iloilo. Nadakpan ini si Grace Diosanta E. Dorilla, 56 anyos ang edad, nga taga Barangay Crispo, Sara, Iloilo. Once again, congratulations diri kay Police Major Rone Perante Brillo. Nadakpan ining suspitsado sa kaso nga estafa kag may 16,000 pesos nga bail recommended para sa iya. Yes, congratulations man sa Batad PS nato tungod nga isang man ka pumuloy dira ang nagsabas sa ato panawagan sa Oplantical kag nagsurrender man sa iya nga isa ka deducing nga armas luthang. Congratulations gid sa aton nga kapulisan dira, especially sa team nga ginpangunahan ni Police Senior Master Sergeant Danilo Rivera, no? Kag under ini sa supervision ni Police Lieutenant Maria Rosela
Buenvenida. Congratulations gid sa inyo nga pag-implementa sa aton nga plantika kag ini subong nagresulta na sa pagsabat sa sinisa naton ka pumuluyo dira. Similarly, dira sa aton nga Anilaw MPS, congratulations man tungod nga isa man dira sa aton ka pumuluyo ang nag-surrender man sang iya nga 12 gauge shotgun man pagi man sa agresibong information drive sang Chief of Police dira, Chief Police Lieutenant Jersey Besas. Congratulations sir kag sa inyo nga mga kaupdanan dira sa Anilaw PNP. Congratulations. Sa Kalinog MPS naman, isa man ka wanted person ang nadakpan kahapon. Alauna 15 sang hapon sa barangay Datagan, Kalinog, Iloilo. Nadakpan ini si Mark Anthony Robles, ihililang 34 anyos sa edad nga residente sa barangay Datagan, Kalinog, Iloilo. Ini siya joint nadakpan ini sa kaso nga rape. Siyempre, wala asang bail recommended para sa iya. Once again, congratulations. Dira sa mahugod nga mga personnel dira sa Kalinog MPS. Siyempre, sa pagpanguna sang ila Deputy Chief of Police, nga si Police Lieutenant George Linantod. Siyempre, sa ila, under the supervision sang ilang Acting Chief of Police, nga si Police Captain Daje de Lima. Sir, congratulations po sa inyo. Alas 9:30 na sang aga kag congratulations dira sa akon nga banwa, Saraga. Saraga IPS, congratulations gid sa inyo man nga makusog ka kampanya sa aton nga loose firearms, batok sa loose firearms. Kay kahapon isa ka caliber 9mm ang ging deposit dira sa isa nato ka pamuluyo while waiting for the renewal sang iyang LTAP. No, congratulations sa sa atong pamuluyo that showcase sa imo nga ginatawag nga sense of responsibility sa paghandle sang firearm by depositing this item while pending ang imo nga renewal sa imo nga license. Again, congratulations sa Saraga MPS naton sa inyo awareness campaign para maintindihan sa atong mga pumuluyo diya sa Saraga ang ano bala ang relevance sang pag-deposit o pag-surrender sa sining mga loose firearms kung wala na ini sa nagakaigo nga lisensya. Okay. Sa bahay naman sang Sara MPS, isa pag ikaw wanted person ang nadakpan kahapon alas 2 sang hapon dito sa mismo dito sa Municipality of Sara, Iloilo. Nadakpan ini si Larry Grossen Bermudez, 41 anyos ang edad, may asawa nga residente sa barangay Pabriaga, Sara, Iloilo. Ini siya sa sala nga reckless imprudence resulting to damage to property. Pag may 20,000 ini nga bail recommended para sa iyo. Once again, dila sa Sara per MPS sa pagpamuna ni Police Major Jose Nemias Pamplona, congratulations. Gakapao si Mang Pingping ha. Nagkalam. Nagkalam. So sa ato naman nga nyo sa MPS, congratulations gid sa inyo mag-agresibo nga pag-implementar sa Oplantika nako sa diin isa naman da ka pumuluyo sa New Lucena ang nag-surrender sang iya nga isa ka homemade nga long shotgun, no. Congratulations tungod nga ini isa naman ka matahom nga patimaan nga ang aton nga kampanya against loose firearms ginasuportahan sa aton mga responsable nga mga pumuluyo. Again, congratulations sa New Lucena PNP kay sa aton dira nga pumuluyo paagi sa isa ka barangay kapitan nga nag-surrender sang iya nga loose firearms. So kanami no katahom because nga kuta na naman sa the first 2 days of this week ang nagapanguna diri sa may pinakadamo nga accomplishment sa wanted person amo ni siya ang Barotac Viejo kag ang konsepsyon nga may tag-apat ka bilog kasunod diri ang babae nga chief of police ang Barotac Nuevo. Grabe ni si Ma'am Rowena Overo, no, hindi mo pa perde kag of course ang kabatuan kanami man sa accomplishment because nga most wanted sini ang duha ka bilog ang mga nadakpan ala sa top 10 nila kag ang of course ang Pavia, no, nga Pavia nagasunod naman kag ang iba nato nga mga police station kag ang aton nga Tigbawan kag ang Tigbawan, Miagaw kag San Joaquin naman ang nagapakitang gila sa kampanya against illegal gambling kag sa loose firearms naton 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 6 kabilog na ang nag-surrender. Ang kabay pa iba nga mga police stations naton maka-inganyo pa sa aton mga pumuluyo dira or sa aton nga mga tumalanaw diri sa Kapi kag Barita. If you think that ining kampanya namon sa pag-account sa sinyong mga loose firearms relevant to prevent criminality, please encourage your family members, your friends, your colleagues, no, nga nabalaan ninyo may ara nga armas lutang kag wala ini sa nagakaigo nga papilis. Because in many cases sa ato nakit-an diri sa monitoring sa ato nga Provincial Investigation and Detective Management Unit sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Remy Alabaren, madamo sa mga kaso sang shooting kang iban pagid nga mga
tinatyanay nga ang gingamit ining mga armas utang nga wala sa nagakaigo nga lisensya gani before pa nga kamo mangin biktima or ang inyong pamilya mahulan tungod sa sining mga insidente. Please encourage ang inyo nga mga kaupdanan dira nga i-turn over or deposit anay ining loose firearms sa aton mga kapulisan. Yes, kami nagpasalamat nalipay gid kami kay kadamo no sang wanted person naton ang nadakpan nga may mga ano ni sila, may mga kasalanan sa aton nga komunidad. Siyempre ang ilang nga mga naging biktima for sure nalipay sila. Initanan hindi namon mahimong nga kapulisan without you amon nga komunidad sa paghatag sang tips, sang impormasyon kung sa diin ang lokasyon sa sining aton nga mga wanted person. Once again, thank you so much. Yes, gani sa aton ang mga pumuluyo nga nakaibaluman bala ka mo nga ibang nga wanted person halin diri sa aton nga probinsya ka nagkadtok og nanago sa ibang nga lugar. Please help also monitor. Kaya brad dire pare sa natabo sa Kabatuan, di ba? Nga naga-coordinate kita sa ibang nga lugar man agud nga malocate dito kag maaresto dito ang mga suspitsado kag mabalik diri sa korte kung sa diin nag-issue sang warrant of arrest, no? Hapos na siya. Granting nga nagkato sa Mindanao, check nyo sa pamilya. Very subtle nga discussion kundi na to ang membro nila sa Mindanao para kang i-report ina sa atong kapulisan para ma-coordinate sa police station man dito sa munang area para madakop kag ma-confirm ang inang presence siya dito para siya na ang panabat sa kaso nga ginpasaka batok sa iya. Kaga kanami Ma'am Pingping kay subong duwa pa lang kaadlaw no, Lunes Martes kanami na sa performance ang atong mga kapulisan sa random checkpoint na at least 4 ka random checkpoint or 2 ka random checkpoint ang ginaobra every day to ensure nga wala sa mga contraband nga paagi diri sa atong probinsya kaga ining na permit nato nga happy pa ko sa buong or let us be happy kay wala pa sa buong sa mga illegal quarry Ma'am Pingping na report no. Kabay pa sa aton mga quarry operators, you have learned your lessons nga para hindi maulaan ang inyong negosyo, just comply ang basic requirements sa aton nga mga provincial ordinance 2017-145 kaya ang aton nga task force anti-overloading ang naga-coordinate sa aton nga kapulisan para maghiwat sa mga checkpoint para masita ining mga naga-overload sa mga quarry materials na ginapaagi sa aton nga probinsya. Congratulations guys sa aton mga quarry operators for complying ang aton nga mga layo. Siyempre, sang August 16, ang atong pinalanggang nga gobernador, Honorable Arthur Jr., Defensor Jr., nagpagawa sining Executive Order 320, an order implementing the zoning containment strategy and barangay quarantine as COVID-19 surge response in the province of Iloilo. Dumadamo sa nagbatiko sina mga klase sang executive order ni Governor Defensor pero I think it was just misconstrued. Wala niyo nga naintindihan ang intensyon sa ato nga governor nga ang nagpapanaog sa sining executive order. The very purpose sini is that while we are sa MECQ or Modified Enhanced Community Quarantine, dapat tutukan man gyapon ang mga areas, specific areas. Kung sa city kasi ni Ma'am Pingping, ang dugay na kabig ni siya nga surgical lockdown. Na kung isa ka barangay, for example, mataas ang numero sa COVID-19 dira, naging positibo, dapat i-strengthen man ang measures nga nag-prevent sa sinang mga pumulo dira sa paglagaw para hindi pa mag-contaminate sa piyak na komunidad. Oo, kay ang kagabi, balang magataas ang atong gisa kaso, considering nga mataas bi ang population naton diri sa Iloilo province. Kay as of kahapon no, August 17, sa COVID-19 Regional Case Bulletin, ang aton nga province of Iloilo may ara sang 120 nga mga nagduga nga local cases, may ari diri nga ROF. So amo ginagani nga kabay kita tanan magbinuligay. Tanan kita makialam para ini magnubo na magnubo pa gid ang classification naton diri sa province of Iloilo. Kay tanan kita naapektuhan ang ekonomiya naton, ang aton adlaw-adlaw nga paginawi. Please lang magbinuligay kita para lang gid nga mapanubo pag yung classification naton. Okay? So despite nga aral na kita sa MECQ, kilala man gyapon siguro nga mag-control kita sa ating mga travels. So, kung hindi man lang essential, please don't go out of your homes. Stay at home lang anay. Kay isa ina sa pinaka-effective na remedy para ma-prevent ang COVID-19. Kag i-limit naton sa mga essential transactions ang aton nga mga travel.
Ang botsing kung sina kung stay at home ka, hindi man lang nga magtulog ka lang di ba? Pero mina mo gina-encourage nga kung ara ka mo sa inyong mga panimalay, be productive, no? Maglimpyo, mag-organize sa inyong panimalay, kaya ang nami pagidira is magpananom, no? Sa mga alutanon, para may ara man kami mga tulatulahon dira. Kung wala nagid sang kwarta, kung wala nagid sang bakal sang karne dira, you can resort to a more healthier, to healthier, I mean, nga mga pagkaon inang mga ulutano, no? Nakitaan ko man pinting sa Facebook page ka nag-laptop na inang pot gardening. Kanami gali ka. Oo, maano lang, madali lang man. Madali lang siya kag Lalo na subong tingulan, kanami dali magtambok ang tanong. kag sa aton mga pumuloy ara sa subdivision bala or mga balaton tuway kami nga lupa. Way kami amon nga backyard. May ara gyud tawag nga aquaponics kali. Yes, oo. Just imagine mabaka ka sa isa ka drum na mountain or duha ka drum, butangan mo sa tubig, tapos butangan mo sa tilapia. And then sa babaw niya butangan mo sa mga cabbage, mga Lettuce. succulent, mga succulent na mga foods. Butay mo yung produce vegetable at the same time may ara ka mga fish. Or siguro sa banta ko baka grow ka na siguro mga pulo kabilog na pantat. After 3 months, just imagine namit kay ang imo nga pantat nga lutuon narang balaan mo kung ano ginakaon niya at balaan mo kung di siya nagastay so laban-laban mas healthy siya. No? Kanami lang maglantaw. Damo na Aquaponics. pwede ilugan. Research and Google, I do believe na almost all families subong siguro nga mga panimalay may ara access sa internet. So instead of watching inang mga mga chika-chika dito sa Facebook, may also search ang ilang mga bagay nga pwede ninyo ma-replicate or ma-duplicate sa inyong area kag makabulig sa pangabuhian. Basta mo. Happy morning po kay Nanay Michelle Dumago po dyan sa Manila. Thank you so much po sa pagpunta na yan. Of course, sa aton nga mga sumunod dire sa Kapikag Balita kay Police Brigadier General Haris Fama sa kami kag of course hindi po dila sa regional sa PNP Training Service. Good morning kay Tatay Joe Totanes, Chris Totanes kag sa Cholos Boys dila sa Kanbangoton. So far sa akong accounting mampingping ang pinakadamo nga nagasud diri sa aton taga Kanbangoton dako ang pulsa sa mga Cholos Boys dila mga paagi mas sa pag-encourage ni May Jane Totanes dila. So sa samtang kapangapid dila siya sa matahom nga mansion ni Mr. Chris Totanes. Nagatanaw sila sa aton nga Kapikag Balita. Si Sir Romel Dilag kaklase ko ni I think sa sa College of Law kag nagatrabaho sa buong sa PhilHealth, no? So sa inyo dara nga mga may kinahanglanon dira sa PhilHealth kung mga inquiries ka mo, you can chat si Sir Romel Dilag. Very accommodating din siya nga klase sang tawo. Si Rose Blaser dira sa Roa City, si John Kenneth Dinosta dira sa Campo Delgado, si Christine Joy Branya Kundag, si Res Florendo, si Sir Joseph Kerante, si Tessa Shelo Tupas Dizon sa Cainta Rizal, si Rena Novales di Patuan, Jefferson Aglory, San Rafael, Palanagpi, sang Ahoy, Vilma Basabani, sang Banati, kag Curling Nicole Tinzon, sang Santa Barbara. Thank you for watching sa atong mga OFW, kay Milagros Pumarin, Hieronimo Lapian, kay Nova Sumagay sa Ibutante, of course, kay Cesar Mijares, dira sa Norway, nga nagasunod kay sa aton nga Kapikag Balita. No? Siyempre kay Sir Albert Noy Loreno, thank you so much. Kay Cesar Bihares, kay Renz Florendo Salcedo. Thank you for watching. Wow. Kanami kay nagadamo ang nalabutan sa ating programa Kapikag Balita kag we're happy always to be of service sa inyo, especially sa atong mga OFW. Dina-remind sa ating Provincial Director Police Colonel Gilbert Guerrero na pwede ka magka-request handa ang ating 43 ka mga police station kadua ka mobile force company nga mag assist sa inyo, especially na may kabahin sa inyo nga mga pamilya diri sa probinsya sa Iloilo. Kag sa ato dali mga pumuluyo, no, let us pray for Pakistan. They are in turmoil as of the moment. So wala makita siguro mabulig nga di makita padala dito sa eroplano para maghakot sa ilang mga citizens na gusto mag-asylum dito sa ating lugar. But the best thing, one of the strongest ways we can help them is to pray for their safety. No? Dahil po sa kabataan, kababaihan, ang nabutang sa sina nga gamo, nga sa subong balaan nato, siguro ang kulba, hindi hamak. I think sa mga adult ng pingping do, medyo kaya nila siguro pakigbatuan ang mga challenges na ini. Pero ang the most good nga worry, nga pain, especially sa mga ginikanan, ang sitwasyon sa ilang kabataan. At least ang aton nga mga Filipino community dito amat-amat na, Yes. no?
nga papauli na diri sa aton sa Pilipinas. Let us all pray for them. Yes. Thank you so much man sa aton nga mga technical staff dira kay Geraldine Magbanwa nga naga-work from home pero duhalos ka pulaw-pulaw kini siya pagbantay sa aton nga Facebook page kaga sa aton nga mga balita dira para ma-inform ang aton mga pumuluyo. So always share, like kay kadamo-damo na no. Almost 20k almost na ang aton 20K. nga Facebook page. Thank you so much. Please don't forget to share manggihapon ipadayon, spread naton ining aton nga maayong balita. Dito tutok lang sa aton nga Iloilo Police Provincial Office nga Facebook official Facebook page. Kami nga pasalamat na kita sa membro sang Iloilo Press Corps nga nagabulig sa aton sa pagpalapnag mampingping sa mga accomplishments sa mga programa sa mga Ilonggo Cups no sa of course pamilya naton dire ang Iloilo Newsline nga nanging partner na naton ang Radyo Kayluayan, ang Bombo Radio, ang RMN, Action Radio, DYSI, Radyo Bandera, Radyo Pilipinas, DYLL. Thank you so much gid sa regular ninyong connection with us kag palayag man sa mga accomplishments kag sa mga programa sa Iloilo Police Provincial Office. Dako nga nakasalamat because nga sa atong kampanya kag sa atong nga handom nga mapalinog kag mapatawhay ang probinsya sa Iloilo, awareness campaign is very relevant. So mo to mga impormasyon kag balita nga amo natipon para sa subong nga aga. Padayon kami nga nalipay sa inyo nga suporta para mapamatian ang mga programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cup. Padayon lang ang kasagtagon ang the new big hit sang Police Regional Office 6 ang hotduo sang IPPO ang Kape kag Balita. Sa liwat sa ngalan sang amon mapisan kag mabuot nga Provincial Director Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyo mga Ilonggo Cups Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Ag ako naman si Police Lieutenant Maria P. Umbiten. Inyo, Mas Saligan.